Nagpahanumdom si Iloilo City Mayor Treñas sa mga pumuli sang syudad nga Magpaninlo sang Palibot agud nga Malikawan ang dengue. Suno sa alkalde base sa data madamo sang ma-record nga dengue cases sa probinsya sang Iloilo kag hindi makapangudal ang syudad batok sa lamok. Rason nga may pila ka mga ginhimo nga preventive measures ang syudad agud nga matap ng pagduging sang dengue pinaagi sa misting sa nagkalain-lain nga mga barangay. Dugang pa sa natungdan ginapahanumdom sini ang mga ginikanan nga tinluan ang ila panimalay kag ang ila palibot agud nga hindi magdamo ang lamok. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.